Ginoong Hesus, nagsiling ka sa imo mga apostoles. Lakat ka mo sa bugos nga kalibutan. Tudluin ninyo ang tanan nga mga tao sa ang tanan nga gintudlo ko sa inyo. Kaghimoa sila nga mga gintutunan ko. Yari kami karon nga gabi sa sining programa oras ang manugsab-og sa pagsab-og sang binhi sang imo pagtulunan sa panghunahuna sang imo mga tumuloo. Ipadala sa amon ang Espiritu Santo nga sadtuanay imo ginpadala sa imo mga apostoles sa pag-iwag kag sa pagtuytoy sa amon pagpangabudlay. Tubtub ining binhi nga amon ginasab-og karon nga gabi, magtubo sing malambo, magpamunga sing matinggas nga mga bunga sa Kristuhanon nga pangabuhi sang imo mga tumuloo. Maria nga iloy sang mga apostoles, iloy manamon kag inspirasyon sang amon kabuhi, ubayiman kami sa sining oras sang amon pagsab-og sang binhi sang mga pulong sang imo anak. Amen. Malipayon kag mahida iton nga pagpanamyaw sa inyong mga kauturan sa radyo kag sa telebisyon. Si Ma'am Cora Heroche nagapanamyaw gid sa inyo kag naga-welcome sa aton episode sa oras sa manugsab-og sa ika-5 nga Domingo sang Kwaresma. Balitang Katesismo sa oras sa manugsab-og. Gikan sa Vatican City. Nagpahibalo ang Vatican sang damlag lang nga magabisita si Pope Francis sa Colombia sa September 6 hasta 11 sa sininga tuig kag magakadto sa apat ka mga siyudad didto. Ang mga ini suno kay Bishop Fabio Suescom Mutis sang Colombia Military Diocese. Ang mga siyudad nga ini amo ang Bogota, Villavicencio, Medellin kag Cartagena. Ginsiling ni Bishop Mutis nga si Pope Francis isa ka misyonero para sa pag-uliay kag ang iya presensya makabulig sa paghibalo nga posible ang liwat nga pag-isa sang Colombia bilang isa ka nasyon nga may kaluoy kag paglaom. Ang Colombian Bishops Conference nagpahayag nga lubos nga ginkalipay ni Presidente Juan Manuel Santos nga nagsiling nga amumahon sini ang Santo Papa bilang isa ka mensahero sang kalinong kag pag-uliay. Suno sa iya, ini nga pagbisita isa ka pagsugata sa mga pagtulunan ni Jesus. Pagsugata ay sa ila mga kaugalingon bilang isa ka sosyedad, mga magkasimanwa, mga pumuluyo kag mga anak sang Dios. Madumduman nga sang Agosto sang nagligad nga tuig, isa ka kasugtanan pangkalinungan ang ginlagdaan sa tunga sang gobyerno sang Colombia kag sang Revolutionary Armed Forces of Colombia o CONFARC, ang pinakadako nga grupong rebelde sa among rehiyon. National News. Ginpahayag sang Parish Pastoral Council for Responsible Voting o kon PPCRV nga nagakinahanglan sa mapag-on nga rason agi na proponer nga pagpaisol sang barangay election sa sininga tuig. Suno kay PPCRV Chair Rene Sarmiento, nagakinahanglan ini sang maid-id nga pagtuon kag dapat lang nga maghiwat sa mga pagsapol ang Kongreso agud mapatod ang kaseryoso sang lihok kag ang mangin epekto sini. Nagasupak mo naman ang National Movement for Free Elections o NAMFREL sa kay Presidente Duterte nga ipaiway ang among eleksyon tungod sa ginapasuni nga pag
pagkaangot sang drug money sa barangay election. Ginsiling ni NAMFREL Secretary General Eric Alvia nga dapat mangin regular ang paghiwat sang eleksyon kag dapat nga dayunon ini agud mapadayon ang away sang gobyerno kontra sa droga kag sa narco politics. Paagi man sini sulo sa iya sa pagbaylo sa mga lokal nga mga leader nga nagagamit sang narco money agud mapadayon nila ang pagpabilin sa poder. Madumduman nga ginpaisol ang barangay election sang Oktubre 2016 nga ginschedule tani sa Oktubre 2017. Archdiocesan News. 40 ka mga deboto sang aton mahal nga Birhen sang Fatima ang nagtambong sa WAF or World Apostolate of Fatima Basic Seminar nga ginhiwat sang Marso 25 kag 26 dito sa Prayer House sa Altachera Village sa Shrine of Our Lady of Fatima. Ginpatigayon ini sang World Apostolate of Fatima sang aton archdioceses. Kag ang mga miyembro sini may pangamuyo sa Santo Rosario sa pagbukas antes sa pag-upisa sa mga sessions. Kag sa diin gitalakay ang mga sa mga formators ang pila ka mga topiko. Ang masunod ang mga topiko gagin patpat sa mga formators. Ang natungod sa World Apostolate of Fatima gagin talakay ni Miss Vera Tejoso, the story of the three children, the story of Fatima, kag modesty in dress ni Brian Necha, the Holy Rosary ni Nati Yang, sanctifying our daily duties ni Perlita Mecha, making a good confession kay Baby Willia Flores, first Saturday devotion ni Selma Dondoyano, kag the brown scapular ni Ms. Maribel Moreno. May mga pagpasanag sa pila ka mga pagduha-duha paagi sa pagsabat sa mga pamangkot kag sa paghatag sang pila ka mga testimonya. Women's Health Trivia. May pila ka trivia angot sa ikaayong lawas sang kababayenan ang nadala na natun diri sang nagligad nga semana. Yari ang dugang sa sini nga semana. Ang isa ka magazine pambabae nagareport sang masunod. Una, ang pag-aerobic exercise 30 minutos kada adlaw, tatlo ka beses kada semana bisan lang Una, ang pag-aerobic exercise 30 minutos kada adlaw, tatlo ka beses kada semana, antes ang pamulanon, ang multivitamins nga may mataas nga calcium kag B-complex, makabuligid sa pagpadula sang kakapoy kag kasingki sa mga babayi sa mga inadlaw nga ini. Ikaduha, nakahibalo bala ka mo nga sa isa ka pagtuon sa kapin 61 milyones ka mga babayi na pamatud-an nga ang pagkaon sang mga isda nga dagaya sa omega-3 fatty acids pareho sang salmon kag sardinas bisan makaisa lang sa isa ka semana makapanubo sang risgo sa kidney cancer. Ikatatlo, nakahibalo bala ka mo nga tungod mataas ang prosyento sa mga babae nga nagakapatay sa balatian nga sa korason, ginpanugyan sa ila ang pagkonsumo sang olive oil, ilabinagid sang virgin oil, olive oil, nga maayo sa korason. Ika-apat, nakahibalo bala ka mo ang pagpanigarilyo sa mga babae makaresulta sa atake sa korason sang 16 katuig nga mas temprano? Ikalima, nakahibaluman ka mo bala nga, dako man ang posibilidad nga ang alcoholics nga mga iloy magabunag sang may depekto nga mga lapsag. We shall have more next week. Hyacinths for the soul. God is indeed our rock and our fortress, for He makes us brave when we are afraid. He makes us strong when we are weak, and sends us the radiant sun after a dark night. But most of all, He teaches us to hold on to Him when things keep on falling. Amuyad tong atong balitang katesismo diri sa oras sa Manugsab-OG. Kaupod kay Ma'am Lilia Robles, ang tagsulat sini nga segment,
Ini ang inyong tagbalita, Ma'am Cora Heroche. Malipayang liwat nga pagpanambyaw sa inyo and may God bless us all. Malipayang nga pagpanamyaw sa inyo liwat, mga kauturan, sa radyo kag sa telebisyon. Yari kita subong sa aton segment, mag-istoryahanay kita. Kag ang aton subong nga i-focus ang kabuhi sang isa ka santo, nga ang iya nga feast day amo ang April 2, si Saint Francis of Paula. Isa ini siya ka santo nga naghalin sa Italia, sa Paula, Italy. Kag ang iya ginikanan, dugay na gid nga wala sing anak, kani na nga muyo gid sila, kag nagpangamuyo kay Saint Francis of Assisi, gani pagkatawo ni Saint Francis of Paula, ilang nga ginhingalanan Francis, after sa kay Saint Francis of Assisi. Siyempre, kag nangin maukod gid nga bata, kag mapinangamuyoon, kag 16 pa lang siya, nagsulod na siya bilang isa ka daw hermit bala, ermitanyo, kag ginhalad ang yakabuhi sa pangamuyo, halagad sa Diyos. Sang 16 years old na siya, dito siya sa isa ka lugar, sa nag-ermitanyo, kag may mga kaupod, may nagkadto sa iya nga mga iban nga tao, mga nag-join sa iya. Sa ulihi, nangin amoy niyang sugod sang pagtawag sa ilang nga kongregasyon nga ngalan niya ni man order gali of minims sang pagpud sa iya sang duha ka tawo sa iya to sa bilang ermitanyo, amoy ni ang ginsugdan sang ila order nga ginatawag order of minims, no? Ginpili nila ini nga ngalan nga kun sayuron pa pinakakubos sa tanan nga mga tawo. Gani nga ang ila sini nga pagabuhi, siya lugid ka simple. They lived in austerity, way gani sila ginagatudugid sang mga pagkaon abi kag mga kun ano nga patuyang wala gid. Simple lagi lang nga pangabuhi. Na recognize ini nga grupo nga natawag sang ulihi nga order of minims or the friars, minim friars, tagaan ini sang recognition sang Holy See, sang Vatican, kag sang ulihi nagsanyug man sa iban nga lugar. Ang Pope sa tunga si Pope Sixtus nagpadala sa kay Francis sa Francia sa pagkadto sa pari aw sa hari nga si King Louis the 11th. Kay nagamasakit ini siya. Gani nga nagkadto dito si Francis o Paula para nga maghatag-laygay, mag-advise, mag-console sa hari nga nagamasakit. Dakugid ang ginliwat, ginbulig sang ni Saint Francis sa iya. Kay although napatay siya sa ulihi, pero he died at peace with the Lord. Kag ang iya anak nga si Charles the 8th, ang ulihi amo ang nangin hari, kag ini si Charles, naghatagid sa kay Francis sang dakugid nga pasalamat, paagi sa pagpahimo sa iya sa mga monasteryo, kag mga iban pagid nga mga silimbahan dito sa Francia. Si Saint Francis of Paula, canonized sa ulihi, nahimo siya nga santo tungod sang iya matahom nga ehemplo nga ginbilin sa aton pagtuluuhan. Nagsiling siya nga magpakakubos gid ang iya nga mga kaupdanan, ang mga iya nga mga grupo, ang iya kongregasyon kag maghalad gid sang ila kabuhi sa Dios sa simple lang nga paagi. Napatay siya sa edad nga 91 years sa pag-alagad sa Diyos. Kag ang iya nga fiesta sa gangin na celebrar sa ang iya feast day among April 2. Kag napatay siya April 2, Good Friday gid. Gagintawag siya sang Ginoo sa isa ka balaan nga adlaw gid.
pangamuyuan naton, mangamuyo kita kay Saint Francis of Paula, nga ang aton kabuhi nga ihalad naton sa Dios, simple lang kag ang tanan nga ini aton iga lift up sa Dios, ihalad naton bilang sakripisyo labi na gid sa sini nga panahon sang Kwaresma. Saint Francis of Paula, pray for us. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Sa liwat malipayon nga pagpanamyaw sa inyong mga kauturan, yari kita subong sa aton segment nga buhi nga pulong. Kag sa subong nga segment, may kaupod ako diri nga magatalakay sa isa ka hilikuto naton nga ginahimo sa kada pagsaulog naton sang Kwaresma. Ang aton nga bag-o subong nga gininvitar ko nga short notice lang pero gamalipayon gid ang Katesismo sa Kahanginan sa pag-abi-abi sa isa ko kaupod anay sa West Visayas State University, co-teacher ko si Mrs. Tomasa Ferrando. Mas, ang imo greeting sa aton nga mga kauturan. Okay. Malipayon gid nga pagtampanamyaw sa tanan nga nagapalamati kay nagatan-aw sa amon diri sa television sa radio. Sa radyo. Hambal ko kaina nga ang aton subong nga pagatutukan among isa ka hilikuton nga ginahimo naton sa kada Biyernes sang Kwaresma. Ano gani ini? Ang Via Crucis. Okay. Amo nang ginahimo naton every Friday sang hapon. Okay, yes. Ang Way of the Cross, no? Yeah, Way of the Cross sa English. Oo. Via Crucis kun sa Latin. Kag ano gani kasabi ni saya na ma'am ko sa Via Crucis sa ang dalan sang Cruz kun sa Bisaya. So nasiling ni Sister Mas nga kada Biyernes gid ini ginakuha naton, no, ginahikot naton ini kag do katahom ini nga devotion nga ginasunod sang tanan gid nga mga tumuloo. Bata o tigulang, mm-hmm, nagaupod gid sini, mm-hmm, ang family amo na nagaobraman kung kaisa. Makita mo na nga Biyernes balasing hapon, mm-hmm, maskin tatlo lang sila, ara gid sila dira sa sagwa sang katedral or inside sa sulod sang simbahan. Mm-hmm. Okay, kalabanan sa sulod sang simbahan kun diin man, mm-hmm, o kalabanan mo sa katedral kasi sa iban pagid nga mga parokya nagasugod na sila sa halin sa katedral, siyempre, halin sa kasimbahan, o kung nagasugod ang iban sa isa ka, sa isa man ka chapel, pero sabi sa amon doon sa Shrine of Our Lady of Fatima, dito kami sa Balabaguga halin, then makadto sa mga pilagani ka stations? 14 stations. Oho. Ina. Ang siling mo nga, bilogani nga pamilya, no? Kag mga makita mo gid na ang bilog pamilya. Mm-hmm. Doon ka na, mi, balat na nawon, mm-hmm, sa ilang, mm-hmm, gasunod sila kung ano ang kasakit ni Jesus. Okay. Ano ang ginapanumdum naton sini kung naga ano ang ginarecall naton kung ginahimo naton ini nga devotion ang Via Crucis o kung Way of the Cross o kung dalan sang Cruz, no? Okay. Ma'am Cora, para sa akon ang ginarecall naton sini kung mag Via Crucis kita, amo ang pagsunod sa kasakit na Jesus para sa aton mga sala. Yeah. Well said, yes, correct. Kaga ini sa 14 ka mga stations, makita natin dira ang pag-antos ang aton Ginoo. Amugit. Siguro matahom nga ilang taho natin, briefly, no, ang kada istasyon, ang kada station. Ang old way of doing the Way of the Cross, amuna kalabanan ang ginahimo subong yan, no? Amugit. Mm-hmm. Although may ara nga bag-o pero yes, ang kalabanan ginginaobra kay do ko na mi gid balasang iya, yeah, sina nga mga words sa nga dugat tudok sa tigipusoon mo kun imo hambalon, no, imo pamalandungan. Yeah. Ang new way sa iling naton, pwede man na ginahimo man sang iban, mm-hmm, naga-start ina siya sa Last Supper. Okay. Kay naga-end sa
resurrection. Ta mo man agihapon, no? Mm-mm. Pero ang old among ginagamit usually sang kalabanan. Uh-uh. So ang nakauna nga istasyon, briefly we can go through kag ano ini. Si Jesus gintugyan sa kamatayon, ginpamatbata na siya. Okay. Sang ni Poncio Pilato. Mm-mm. Kag makita naton diri nga si Jesus wala gid nagpamalibad. Amugani. Biskan Diyos siya, no? Amugani. Oo, kung pwede niya mahimo mong, hindi ako. Yeah, kaya nga, Diyos ako. Yeah, correct. Pero ay git siya na malibad. So, sa aton, lantawon natin sa aton nga pag nga leksyon nga makuha diri sa aton, ano ginatudlo? Sini, nga kung ano ang aton nga, ang ginahatag sa aton sang Diyos? Hakso naton. Okay, batuno naton. Batuno naton. Yes. Si hugot sa tagipusoon. Masin kamatayon pa gani, no? Kaya nga kamatayon. Iya gani, ginbato niya na ang kamatayon dahil sa aton. Usually, ang pare is nagalid o kung ang mga leaders, no? Kag may ano sila, may nagakanta, right? Man, oh, may mga kanta, mga pasyon, mga kanta, balang nga kaangay man sang Kwaresma, mga Lenten songs. Diyos namon Diyos sa kaluoy. Diyos namon sa kaluoy. Amo na ginakanta. Usually. Yes, okay. Dahil pagkatapos, may amay namon, maghimaya ka Maria, himaya sa amay. Kagina, or Gloria Patre. Oo, himaya sa amay. Kagina, siling ang katapusan nga inang Ginoo, nakasala kami, kag nagahinulsol kami, maluoy ka sa amon. Okay. Ikaduha nga istasyon, ang iya pagpasaan sang krus. Wow, ang pagpasaan sang krus nga initam ang gikabugat, Ma'am Cora. Nga nga mabugat ang krus ni Jesus. Dahil sa kasalanan siguro natin, Ma'am Cora, nga daw, kung kaisa hindi natin gani ma-intindihan, sa tanan nga oras, sa tanan nga adlaw, hindi kita makasiling, hindi kita makasala. Amuni ang nagdugang sa pagpabugat sang krus ni Jesus. So ginhakus gin Jesus, ginhakus ang krus, pasan niya, kag ang kabugat sina aton man, nga ginapabugatan dugang sa aton mga kasalanan. Gani. Amo na gani, nga kun may krus kita, batunon. Nan, batunon man naton parehas kay Jesus. Ano mga krus naton? O ano? Mga problema, yes. Mga sakripisyon naton, mga balatian naton, cross ina naton, nga pagapasanon adlaw-adlaw. Ang ikatlo, nadagpa si Jesus for the first time. Ang nahauna niya nga pagkadasma, pagkadagpa. Okay. Damo iya mga pilas, kapoy siya, maluya. Damo iya, dugo nga nagulguha sa iya lawas. Kag nadagpa siya. So, sa aton man nga pangabuhi, mas? May mga dagpa man nga nagkakatabo sa aton. Pero, aton dapat matindog kita dayon. Kag mabangon. Yes. Kag panumdumo naman naton ang aton nga Diyos. Okay. Nga sa Jesus. Pakadagpa kita, labi na gid ko dagkugin nga mga sala ang mortal sin. Na, amo na ang dagpa naton nga manatapo, ano ang masala naton. Okay. Ano ang aton himuon kung mortal nga sala? Dapat gid nga mag... I-confess naton, okay. Ina, sa eksakto nga tao. Ano sino ang eksakto nga tao? Ang pari. Okay. Amo ina ang ikatlo, no? At bawsang nagalakat si Jesus, padulong na sa kalbaryo na niya, pakadulong. Mm-hmm. Ikapat na... nasugata niya kay ara si ang mahal nga Iloy kag ang mga iban nga mga babayi kag ang mga sumulunod ang mga tumuluo man nga iban nga ara nagaupod sa paglakat ni Jesus, no, sa iyang pagpasaan sang krus niya. Ang pagkitaay ni Jesus kag sang iya Iloy, ano ayhan ka subo, yes, nga makita mo ang imong anak nga nagapasaan sang krus nga waay sa sing sala, sa mga sing sala. Ang ginapasaan niya nga krus iya sang mga tawo nga mga sala. Oh yeah. Siguro masiling kita nga kadako gid sang kalisod ni Mama Mary pagkakita niya. Amo gid, yeah. Kag masiling man nga mo kun halos pa lang daw siya ang makuha. Siya ang mapasaan. Yes. Amo na kita nga mga nanay ayhan. Nga kun ing kaso magmasakit aton bata, masiling kita nga baw kabay pa nga ako na lang ang nagmasakit, hindi na ikaw. Amo na bala. Yes. Ang balatyagon sang Iloy. Kag siling ta makita naton sa subo nga panahon na damo ang nga kalamatay, damo ang ginapangpatay, damo ang nagapatudugin nga sakripisyo in front of the mother, for example, ang katapo subo ang katapo nga killings. Ipatyo ng imong bata. Sa tubangin mo. Kabalo ay man siya sing sala.
Although sa ila may sala sila pero sa imo wala mo. So makita mo siya nga patyon siya tapos ano ayhan ang balatyagon mo. Ano kasakit ang balatyagon sang Iloy. So daw isa ka bangkaw nga nagpila sa tagipusoon sang naaton mahal. Parihas maina kay Mama Mary. Mm-hmm. Okay. So padayon nga lakat ni Jesus sa ikalimang estasyon na subong from one station to the next, ikalima amo ang iya nga pag ipapuy na siya, may isa nga bystander nga si Simon of Cyrene, si Simon Sireneo nga gin hambal sa mga soldado kagudiyo, nga gin pilit siya, nga gin hambal siya ikawasan no kay nakita nila nga si Jesus daw dolupaypay na gid nga do indi na gid siya kadala kag nga gusto nila gid nga maka nga buligan si Jesus ni Simon Sireneo kay para maka abot siya sa kalbaryo ito gid ipadupa siya gid sa krus ilansang siya kag sa pagpakita ni Simon Sireneo nga ni nga handa man siya magbulig sa pagpasan sang krus. Daw sa aton ano ay han ang meaning sini sa aton. Siguro para sa akon Ma'am Cora, nga kun kita may krus, indi man kita mag-hesitate nga magpasaan sa aton nga krus. Buligan ang utob sang iban. Aton ang utod. Buligan nato ng iban nga utod. Yes. Nan. So, ang pagbulig sa aton nga utod, amo ina ang daumusina ang kahulugan sina no kun whatever ang ipadala sang Dios sa aton amo na ang aton batunon kag kun sino mga kauturan naton ang may kasubong man nga problema. We have to be like Simon of Cyrene, willing nga magpasaan. Magbulig, no? Okay. may empathy bala kita sa iya nga ano yes oo. Okay, ikapito nga istasyon baw kapoy nagin si Jesus, ikaduha nga pagkadagpa. Paras bala sa aton kun kisa, halin sa pagkadagpa kita kauna, balik kita sa Ginoo. Pagkatapos mabalik, madagpa liwat. Anong dagpa ang inakasalanan naton? Nagpakasala kita subong, nagconfessar kita, nagbalik kita sa Ginoo. Tapos, malipat naman kita, makadasma ng mga taliwat. Pero so, balik naton, naman kita sa Ginoo. Makita naton nga ang Ginoo handa gihapon sa paghakus sa aton, magbalik sa pagpatawad sa aton. Para sang reminded kita sang prodigal son, malalison nga anak. Maskin tamaan ka malalison nga anak, kinbaton pagid sang tatay niya. Mm-hmm. Pagpauli niya. Mm-hmm. Kay gahulat lang gid ang amay. Ang tatay nga magbalik. Yes. Okay. Ang ikawalo ang mga babayi nga kaupod ni Mama Mary nga nagagaraso, nagahilibi ang iban sa dala sa higad. Kinakita, naluoy sila kay Jesus. Naluoy sila, gahilibi sila. Mm-mm. Anong ginhambal ni Jesus sa ila? Mga babayi, hindi ka mo maghibi. Para sa akon. Hindi para sa inyo mga kabataan. Mm-mm. Ang paghibi sang ang ginagmi ni Jesus nga magpaghibi sa at sang mga babayi para sa inyo kaugalingon. Mm-mm. Kay ina, daw pareho ba lang nga naga aton nga hibian, aton nga batunon nga kita makasasala. Kag hibian naton ina samtang kapangayo kita patawad. Hibi kita. Yes. Para mapatawad gid kita. Oh, hindi man gid siguro nga tears, okay? Mm-hmm. Basin ang aton kasing-kasing gabatya gid sing tulong nga paghinulsol, no? Kaya hindi man na sili nga ipakita gid nato nang natulo ang aton nga luha. Mm-hmm. Pero deep inside nagahibi ang aton tagipusoon, hindi bala Ma'am Cor na no. Oo. Ang ikasyam. Boko 3 times ginadagpa si Jesus. Ikatatlo nang pagdagpa niya. Kun sayuron kabugat gid sang krus. Kag hindi nagit siya kasarang. Sa ikatlo nga ninga pagdagpa, boko sayuron, kita nga mga tao makasasala gid, may inclination sa pagpakasala. Gani nga basin katatlo, kapat, kapilo, kapitak, kapilo. Maskin ikapila ka magdagpa, bangon ka man gihapon. Yes, kay ara ang Ginoo, gahulat, nagaalalay, nagahulat lang sa aton gani, na magbalik kita sa iya. Paagi sa sakramento sa pag-confessar. Okay? Kag sa sining panahon sang Kwaresma, gina-remind gig kita nga magbalik sa Diyos. Sa Ginoo. Mag-confessar okay. Gid, no? Kag I think sa mga diri sa lain-lain nga parokya, may ara sila nga mga Day of Confession, yes. Parang makakonfesar ang tanan. Mm-hmm.
hambal pagani no nga si Pope Francis managsiling nga whenever one confesses ga rejoice gid ang Ginoo. Ginakakus gid sang Ginoo ang penitent, ang makasasala. Basta ang pagconfessar ay eksakto balang nga hugot sa tigipusoon nga pagconfessar indi kay do maayogid lang ah. Makasugid ka. O isa hindi o papaisugid ang iban do mo na balang. Yeah. Valid kag daw kwan gid may contrition gid lang nga ginahimo mo paghinulsul gid. Ya ginahinulsulan mo kag nagasaad kag hindi na magliwat. Kag ang imo nga pagkonfesar hindi tungod kay sa kahadlok mo sang impierno. Kay hindi na yasing tutuod gid nga contrition kundi ang kundi ang imo nga paghigugma sa Dios nga hindi mo dugangan i-console mo, hindi mo dapat dugangan ang iyang kabugat sa hindi ka na makaliw, hindi ka na tani magliwat pa. Ya mo na ba. Okay, ikanapulo nga istasyon na balang ginubahan si Jesus, ginubahan sa iya panapton. Oo. Kaka pagbuklas ang pag-uba, pagkuha. Ang pamaagi sa pag-uba, hindi kay presa ato na mag-uba, kita hinahinay, kung isa ginahinahinay pa, kapin pa kung mga masakit na, hinahinayon, ginang pagkuhan kay para hindi siya masakitan. Pero ang kay Jesus sa ikapulo ng istasyon, ang mga soldado nagbuklas. Ginbuklas, gilang iya bayo. Oo. So, tungod kay may mga pilas na siya, may mga alagay ng dugo, kung buklason ang bayo, kag nagatapik ng mga... Sobra na gin ang kasakit. Yeah. Galakip ang... Ang unod. Tapos mo na sang pag-scourging at the pillar, no? Scourging, nga nga misteryo sa kasakit, no? Amo gani, ang pag... ano sa iya? Ang paghampak sa iya? Ang dumdum natin diri sa sining... nga estasyon sa sininga pagpamalandong sa ikanapulo amo ang sins of flesh mga kasalanan ng kasalanan sa ikanum do amo sigid sina ang iyang ano nga do ginapanumdong sa aton ginapanumdong ginapanumdong sa aton kag ang pagdala pagid ang panapton niya syempre no makita naton ang makita man naton maano man naton maangot man naton diri sa modesty sa pagpamisti natin. Especially kung nagasimba. Kung nagakalawat. Mm-hmm. Kung kis abala, Sister Mas, ang mga iba natin, mga kauturan, kakalipat na nga mga lawat sila, mabaton sang santos nga... Nga sakramento. Yeah, nga lawas. Nga lawas. Dugo kag... lawas kag dugo ni Kristo. Pero hindi bala gakaangay. Eksakto ang iya nga mga panapton. Okay. Kung kaisa may naga-shorts, pwede lang magkalawat. Tapos, may naga-spaghetti lang, na makita mo nagalinya man para magkalawat. Dapat panuntun mo, no? Kung kaisa daw makita mo na nga nagalinya, daw nami, bala siya nga sing ganun nga, huy, hindi ka, galing kay ti. Ila ina iya pero amo na ang ginakwan sa mga Diyos tani nga kun in kaso nga magano kita magbaton kita sang sakramento eksakto ang aton nga panapton bali may long may sleeves gid yes kag do indi gid bala sila nga do makita ang imo nga mga sasulod dira do mo na makakonsil gid sang aton nga mga ano bala nga mga klase sang bayo isa ka istasyon 11th ginlansang na siya sa krus. Panumdumo natin bala ang kadlagko sang lansang nga ginlansang sa ekamot. Ambot daw may kwatro ina. Ay, ambot kung anong pagkuhan. Basta ma, daw kung imo i kung imo meditate gino ko panumdumon ginaton daw kag daw sing ba anong kasakit sina ya. Daw kang ngidlis bala. Daw nagano ka, gakangidlis ka magtan-aw o manumdum nga amo na ang ginimo gina, sa iya. Tudlo sa aton diri sa ining ikala 11th ang pangamuyo. Ilansang ang aton tagipusoon sa tiila ni Jesus. Na. Kuupod ginara para. Ang kun ilansang iano gid naton ang aton nga tagipusoon kay Jesus panumdumo naton ang iya kasakit kag isundon gid naton ipasulod gid naton sa aton nga tagipusoon kun ano ka ang kasakit na Jesus ang ginhimo para sa aton para mapatawad ang aton mga sala para nga kita maupod sa iya sa langit maupod sa iya sa langit. Eternal life. Ikanapulog duha amo na ni ang
kung makalambot sa sining istasyon kung sa sulod sang simbahan, no? Amo na ning pag na, si Jesus napatay sa krus, nagaluhod giniditanan sing Malawi kiti napatay, ginapamalandungan ang iya kamatayon, at the same time ang before siya nabugtuan sang ginhawa, no? Anong naghambal sang seven last words siya dito sa Kalbaryo na? Naginlansang na siya kag ginpatindog ang krus. Yes, ang seven last words siya kadasun pagkatapos ang pagtugyan niya sa ugalingon. Yeah. Yes, sa Ginoo. Sa Ginoo. Sa Diyos nga Amay. Sa mag-Biyernes Santo, lumunaton. May mga seven last words. Seven last words. Kag ang, ina, yes, ang, okay. Kag ang iniman, bago siya napatay, ang pagtugyan niya man, sang iya iloy. Kay San Juan, para, sa iya pinalangga. Siguro si San Juan, Ma'am Cor, nag-represent sa aton. Sa aton, nga tao. Gani. Gani niya. Itugyan niya ng iloy sa aton ng mga tao. Mm-hmm. Para nga ang iyang iloy, amo na mag-intercede sa aton, yeah, para sa magadto sa iya. Oh, yes. Hindi ba amo sila, yes, Ma'am Cor? Yes, yes. Kagdasun, nag-intugyan niya man ang mga tao sa persona ni San Juan, sa iya iloy. Sa iya iloy. Behold your mother. Behold your son. So, muna, ang aton nga, muna gasiling mo nga, kay Santa Maria kita, sa ilbahal nga iloy, paagi. Pamaagi ni Santa Maria, para pakadto kay Jesus. Yeah. Daw sina. So, ikanapulog duha. Ikanapulog tatlo. Kung napatay na siya, nagsiling siya gani nga, O Amay, sa imo nga kamot, ginatugyan ko ang akong espiritu. Kung napagkutuan siya. Kag atong panudo mo nga pagkapatay niya, siyempre ang Diyos ng Amay. Nagdulum, kag nagpanglinob, nagpangilat, nagpangilat. Okay. Kag dasun, pagkatapos, ikanapulo kag tatlo na ang yabangkay, ginpa, banao. Gintal-tal na siya sa krus. Gintal-tal sa krus. Kag ginbutang sa sabak sa mahal nga birhen. Amo na ginasiling ko kaina nga pieta. Yes, pieta. Mm-hmm. Oo. Ang kasubo sang mahal nga birhen. Ginalay-ay ang wala na sing kabuhi nga iya-anak. Iya-anak. Oo. Kag si Jesus, ara na sa iya nga sabak. Lifeless body of Jesus. Tungod sang paghigugma niya sa aton na napatay siya sa krus. So ang ginapangamuyo diri nga batunon man naton, igampo kita ni Jesus, manunubos kag Dios nga ihatag sa aton ang pagkilala kapag hinulsol sang aton mga kasalanan. Okay. Yun, ang pangamuyo diri kag ang ikanapulo kag apat. The last. Now patay na siya, so ginlubong na sa iya. Paglubong kay Jesus. Kag ang iya gani nga lulubngan, ginhulam pa, ginpatigayon pa ni sa Saint Joseph of Arimathea, hinulaman nga lulubngan, no? Oo. Lain sa aton nga baw, kun ilubong kita, ginanglan mausulyugid. Kag ipaymuan kita pantyon. Pero ang iya ya, hinulam lang niya. Nga daw parihas nang sang pagbata, ya bala nga sa pasungan man siya nagbata, napatay siya sa hinulaman man nga lulubngan. So amoy nang 14 ka istasyon nga aton nga ginausoy. Kun sa mga village kayo, sa mga din kita, kun sa mga kalye, manabi kita nga kalabanan sa mga baryo. Oo. Sa amon gani, sa subdivision. Oo, from the Kapilya. Tapos ginausoy ina 14 stations. Aha, balik naman sa Kapilya. Amo na kami kung mag-Biyernes Santo ina. Kag ginahimu inaton ini sa pagpanumdum siling naton sang kasakit ni Jesus. Gaupod kita sa iya. Do pareho man sang una nga din ini naghalin nga devotion nga ano nga mga hilikuton para sa mabala sa mga tour kadto mga pilgrims dito sa Holy Land. Sa nipasang una sa mga una pagid nga mga siglo nga ginausoy nila ang Via Dolorosa. Dolorosa. Dito sa Holy Land. Kag dason gina kada ano gani no, makita natin sa WTN no, makita lang ang mga pilgrims dira nagapangamuyo upod sa mga kaparian man kag naga pangamuyo sila na may mga prayer sila nga ginahala dira kag kag ang importante sinister mas nga isa ini ka petitensya, right? Sakripisyo. Sakripisyo gid. Labi na gid sa sini nga panahon sa Kwaresma. Sa sini panahon ng Kwaresma, oo. Okay. Amo man lang ini ang aton nga panahon para maipakita naton ang aton nga paghigugma sa mahal nga Dios paagi sa pagsakripisyo. Kag ining way of the cross
stations isa, of the cross. Isa ini. Oo, isa ini ka matahong nga hilikuton nga ginahimo naton. Nasiling mo labi na gid sa sini nga panahon sang Kwaresma. Pero may mga iban pa gid nga mga kauturan naton nga naga station naga way of the cross o naga himo sini kada Biyernes. Maskin sa, hindi nga Kwaresma. Yeah, oo. Kada Biyernes sa bilogid nga tuig. Mm-mm. Or any time for that matter. Okay, ang mga kauturan naton nga mga hindi balaya makaupod sa way of the cross, magkanto sa isa ka istasyon, pagkanto sa sunod naman, nga makalakat gid. Ang iba na, ya, pwede makapungko lang sa ilang may mga wheelchair sila, kung ano hindi kahalin sa ilang balay, makapamalandong lang, paagi sa pagbasa sang tanaw sang yes. Kay kada station, may ara nga picture, pwede ka lang magtanaw man, yeah, kagdira lang pamalandong. Kung may ara sila. Ubra ko man, oo, ma'am Kormong, kaya kung kaisang wae ko chimpo, nga mag-ako lang isa, bali, mapungko lang ko sina, kag amuna, amuna nga akong ubra. Actually, ang iban gani, pwede gani, yung akong hindi man sila, kung wala sila, kung isla ka upod sa group, po. Pwede man nga pungko lang sila da kag isa lang gid ka station ang ila pamalandungan kundi nang gusto nila kag ila panumdumon kag pangamuyuan gid sing gusto. Okay, naga-end ining stations of the cross, ang way of the cross paagi sa pangamuyo naman sa kabilugan kung nabalik sa simbahan kag ang intentions para sa Santo Papa. Amo na ang matapos ang stations of the cross. Isa ini ka matahom nga hilikuton sa siling naton sa nga ginahimo naton sa kada Kwaresma. Kag nagapahatagid sa aton sang panahon sa pagpamalandong sang kasakit sang aton mahal nga Dios. Kagabay pa nga sa kita tanan maghatagid sang kahulugan, maghatagid sang kabilinggan, maghatagid ini sang panahon para sa sini nga matahom nga hilikuton kay para ini nga maka hatag sa aton sang isa ka pamaagi nga kita magbalik sa Dios, maghando, magrecall sang iya kasakit. So, sa liwat, kaupod ko si Ma'am Masing. Thank you, Ma'am Masing. Oh, you're welcome. Si Ma'am Cora, nga nagpasalamat gid sa inyo. Upda natin si Father Elmo Montaño sa iyang pagpamalandong sa Ebanghelyo sa sini nga Domingo. Balasahon gikan sa Santos nga Ebanghelyo suno kay San Juan. Ang magutod nga babaye nagpadala sini nga pahibalo kay Jesus. Ginoo ang imo hinigugma nga abyan nagamasakit. Sa pagkabati sini ni Jesus nagsiling siya. Ang tinutuyo sini nga masakit indi ang kamatayon ni Lazaro, kundi paagi sini mahimaya ang Diyos. Kagang anak sang Diyos, makabaton sang himaya. Palangga ni Jesus si Marta, kaya utod nga babayi, kag si Lazaro. Sa may baluan ni Jesus nga si Lazaro nagamasakit, nagtinir pa sa didto sing duha kaadlaw. Dayo nagsiling siya sa iya magkintutunan, dali mabalik kita sa Hudiya. Sa pag-abot ni Jesus nabalitaan niya nga apat na kaadlaw, nga nalubong si Lazaro. Sa pagkabati ni Marta nga nagapadulong si Jesus, nagwa siya sa pagsugata sa iya. Pero si Maria nagpabilin sa balay. Nagsiling si Marta kay Jesus, Ginoo, kunyari ka dili, wala kong tani mapatay ang akon utod. Pero naibaluan ko nga bisan subong ang Diyos magahatag sa imo sang bisan ano nga imo pangayoon sa iya. Si Jesus nagsiling sa iya, mabanhaw ang imuutod. Nagsabat si Marta, nahibaluan kong mabanhaw sa sakatapusan niya adlaw. Si Jesus nagsiling sa iya, ako amo ang pagkabanhaw kag ang kabuhi. Ang nagatuo sa akon, bisan pang mapatay siya, magakabuhi. Kag ang nagakabuhi, kag nagatuo sa akon, hindi nagin mapatay. Nagatuo ka bala sini? Nagsabat siya, Huo Ginoo, nagatuo ko nga ikaw among Kristo ang anak sang Diyos nga magakari sa kalibutan. Nagpamangkot sa saila, Di ninyo sa ginubong. Nagsabat sila, Ginoo, dali kagtanawa. Si Jesus naghibi, Gani ang mga Hudiyo nagsiling kita ninyo,
kung daw ano ang iya pagpalangga kay Lazaro. Pero ang iban sa ilan nagsiling, hindi ba lang ginayo niya ang mga matasang bulag? Hindi ba lang ang mapaiway man niya kuntani ang pagkamatay ni Lazaro? Si Jesus nga sa liwat na tublagid nagkadto sa lulubngan. Ini nga lulubngan isa ka kuweba nga natakpan sang isa ka bato. Si Jesus nagsuko, kuhaan ninyo ang bato. Si Marta nga utod sang napatay ng sabat, Ginoo, mabaho na siya kag apat na kaadlaw nga nalubong siya. Si Jesus nagsiling sa iya, hindi bala naging siling ko sa imo nga kung magtuo ka, hindi imo makita ang himaya sang Diyos? Dayon ginkuha nila ang bato. Nagtangla si Jesus kag nagsiling, Amay, nagapasalamat ako sa imo, higin pamatian mo ako. Naibaluan ko nga sa gihapon ginapamatian mo ako. Pero ginasiling ko ini tungod sa mga tao nga yari diri. Agod nga magtuo sila nga ikaw ang nagpadala sa akon. Sa tapos niya makasiling sini, nagsinggit siya, Lazaro, gwa ka! Ang napatay nga tao na gwa, ang iya makamot kag mga tiil na samburan sang panapton sa lubong. Kag ang iya guya, naputos ang panapton. Si Jesus nagsugo sa ila, hubari siya kagpalakta. Mga utod, amo ini ang binhi nga ginasab-og sa oras sang manugsab-og. Mga utod, diyan rin kita subong sa katapusan nga bahin sa aton programa ang oras sa manugsab-og. Kag ininyo ko boss nga lagad si Father Elmo Montanio nga nagbabasa sa inyo sa Ebanghelyo subong sa ikalima nga Domingo na sang Kwaresma. Amo na ini ang ikalima ginatawag naton Domingo di San Lazaro. Kag sa sining mga Domingo o kung sining nga Domingo, nakita naton kag mo obserbahan sa aton mga simbahan nga ginatabunan ang mga santos. Ginatabunan sang violet, sang tela nga violet ang mga santos. Siling sa mga liturgist, ginatago ang kalipay. Ginatago naton kay ini nga kalipay aton ginaamanan sa palabuton nga pagkabanhaw sang aton Ginoo. So mga utod sa sining ebanghelyo aton panabatian, aton ini pagapamalandungan paagi sa pagbulig sa aton seminarista nga si seminarian Fremar Silva nga subong magahatag sa aton sang pagpamalandong sa sining aton ebanghelyo. Karon mga utod, pamatian naton si Brother Fremar. Pagpanamyaw sa inyo mga kauturan ko kay Kristo. Padayon kita sa aton pag-aman sang aton kaugalingon sa sining panahon sang Kwaresma para sa madako nga pag sa ulog naton sang Paskwa sang pagkabanhaw. Kun sa diin magapanibag-o kita sang aton saad sang bunyag pag sikwayon naton liwat ang sala si Satanas. Kag magapanaad liwat kita sang aton malig-on nga pagtuo sa Amay, sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Mga kauturan ko kay Kristo, ang Iloy Santa Iglesia nagatudlo sa aton nga si Kristo tuod gid nga tawo kag tuod gid nga Dios. Indi lamang si Kristo 50% nga Dios kag 50% nga tawo. But Jesus Christ is 100% God and at the same time 100% man. Ina mga kauturan ko kay Kristo ginapakita sa aton nga mga balasahon, particularly ang aton nga gospel sa subong nga ikalima nga Domingo sang Kwaresma. Luyag ko lang pamalandungan naton subong ang duwa ka capacities of Jesus nga ginapakita sang aton nga santos nga ebanghelyo sa subong nga Domingo. Ang una naton nga pamalandungan nga capacity of Jesus is his capacity to be compassionate. Kung nagapamati kamo sang maid-id sa aton nga santos nga ebanghelyo, tama ka moving kag very dramatic ang scenario. Inatungod
kay ang matulid nga abya ni Jesus nga si Lazaro napatay. When he was informed that his friend Lazarus was ill, nagkadto gid siya gilayon sa lugar kung sidiin si Lazaro. Apang pagkadto na ni Jesus didto, nabalaan niya, ginbalitaan siya ngang iya gali abyan na patay na. Gani sa nakita niya nga nagahibi ang mga tawo, Jesus too wept. Naghibi man si Jesus. Ang paghibi ay han masiling naton nga para pa sa mga macho, masiling kita ang paghibi isa ka sign of weakness, no? Kun maghibi ka gani, lawlaw ka. Pero subong sa santos nga ebanghelyo mabatian naton nga si Jesus Christ himself naghibi tungod kay he was moved with pity, he was moved with compassion sa mga abya ni Jesus, sa mga abya ni Lazaro, particularly sa iya mga utod nga si Maria kag si Marta nga nagahibi. Gani siya mismo naghibi man. Gani Jesus Christ as man has the capacity to be compassionate to us. Amoy na ang rason nga si Jesus Christ, bisan pa Dios siya, nagpakatawo siya para ma-experyensyahan niya kaglubos niya nga mahangpan, kag maintindihan niya ang kinaugali sang tawo. Sa santos nga ebanghelyo, tama gyud kaklaro nga si Jesus Christ, he was moved with compassion tungod kay nagahibi ang mga tawo sa pagkamatay sang ni Lazaro. Ang ina nga capacity to be compassionate, amo man na mga utod ang iya nga capacity to understand us. Si Jesus may kapasidad nga magintindi sa aton, gani sa aton nga panghakroy sa kabuhi, sa aton nga paghibi, pagtinangis, sa sining ginatawag naton nga duta nga luhaan, rest assured that Jesus Christ understands us. Kung nagahibi kita, si Kristo nagahibi upod sa aton. Ang compassion mga utod, daw kabudlay siya i-translate sa Hiligay nun tungod kay daw wala gid sa exact translation ang word nga compassion sa Hiligay nun, nagakahulugan nga to suffer with. From the Latin word cum patere, meaning to suffer with. That's why ang compassion lain sa pagiging maluluyon. Kay kung maluluyon ka lang, pwede gid nga makitaan mo ila sitwasyon kag mabatsagan mo nga naluoy ka. But when you have compassion, you put yourself in somebody's shoes kung sa diin para ma-experyensyahan mo ang ila nga kasakit. And that is the first invitation for us in this fifth Sunday of Lent. Likewise, the gospel is inviting us to be compassionate just like as Jesus is compassionate. Isa sa mga three pillars of Lent, amo ang almsgiving. No? Ang pagiging maalwan sa iban. Kag in, mabudlayan kita nga mangin maalwan kung wala kita nakabatyag sa ginatawag naton nga compassion. Amo ina gani mga kauturan nga may fasting kita. Isa sa mga pillars of Lent no way labos ang almsgiving, amo ang fasting tungod paagi sa aton nga pag-fast, paagi sa aton pagdumili sa pagkaon. We too can experience, bisan may ara-ara kita, bisan pa may pagkaon kita, pero maka-experience kita sa ginatawag naton nga hunger. No? Agud to ma-experyensyahan man naton, mabalaan man naton ang nabatyagan sang aton mga utod nga nagagutom, nga wala sang may makaon, nga wala sang tubig nga mainom because sang fasting. Therefore, ang aton nga pagbulig sa mga kinahanglan, hindi lamang bunga sang kaluoy tungod kay naluoy lang kita, tungod kundi tungod bunga sang compassion,
tungod kay kita mismo gingutom, tungod kay kita mismo nagdumili sa aton kaugalingon sa pagkaon, nabalaan naton, how does it feel to be hungry? Therefore, our almsgiving would be more fruitful. Ang ikaduwa nga capacity of Jesus nga ginapakita sang aton santos nga ebanghelyo is his capacity to raise the dead back to life. Si Lazaro patay na sang pila ka adlaw, pero galing sa nagpalapit sa iya ang mautod ni Lazaro, hamban niya, Lord, kunyari ka diri wala akong tani, mapatay ang akon utod. Apang nahibaluan ko nga bisan pa napatay na siya, kaya mo siya banawon? Ano hambal ni Jesus? Ako amo ang pagkabanhaw kag ang kabuhi. Amo na gani nga bisan pa si Lazaro na patay na, tungod kay Dios siya, gidbanhaw liyaliwat si Lazaro sa kabuhi. Tama ina ka consistent kag ginapakita sa aton yung mga balasahon subong mga kauturan ko kay Kristo ilabi na gid sa first reading sa libro ni Ezekiel kung sa diin si Jesus nagasiling nga pagabuksan niya ang mga lulubngan agud mabal-an naton maipakita nga siya mismo ang Dios. So sa sini nga second capacity of Jesus to raise the dead back to life, ini ang capacity tungod sang iya nga pagka-Dios. Dibalado wala man sang tawo nga magabalik, nga makabalik sang kabuhi sang napatay na, luwas lamang ang Dios. Gani sa sining ikalima nga Domingo sang Kwaresma, ang ikaduwa nga invitation sa aton, amo ang pagtuo sa pagkabanhaw. Balaan ko makauturan nga tanan kita na hadlok mapatay. May ara sa aton dira sa sulod sang aton tagipusoon nga indi kita gusto mapatay, no? Luyag naton magkabuhi. We want to be immortal. Ako na dunduman ng isa ko anay kaabyan nga samtang nagmalakat kami tani sa pump boat, hambal ko sa iya, hindi lang kuya magpumpboat, hindi lang kuya magupod, kay nahadlok ako magsakay sa pumpboat. Ang hambal niya sa akon, nga wala ka nagapati sa paggabanhaw. How? Ayhan mga kauturan ko, langas-langas ng yadto nga istorya, pero kung panumdumo naton, may pagkabanhaw. Pagkatapos sa sining dutan-o naton nga kabuhi diri sa duta, magakabuhi kita liwat sa pagkabanhaw ni Kristo. Amo ina ang ginasiling sa aton nga ikaduha nga balasahon subong nga Domingo. We may be dead. Our body is dead because of sin. Pero magakabuhi kita sa gihapon because of righteousness. May pagkabanhaw tungod si Jesus Christ himself na banhaw man gikan sa mga minatay. Gani katulad sang pagkabanhaw ni Lazaro, pagkabanhaw ni Jesus sa iaabyan nga si Lazaro, kita man magarinyo liwat sang aton pagtuo nga ang kamatayon indi permanente nga state sang kabuhi. Ang kamatayon isa lamang ka transition agud to para sa bag-o nga kabuhi naton dira kay Kristo tungod sa pagkabanhaw. Kabay pa nga makauturan ko kay Kristo nga sa aton padayon sa pagpamalandong sa sining mga balasahon sa sining ikalima nga Domingo sang Kwaresma, aton liwat i-affirm ang mga invitations ni Jesus sa aton. Una, ang invitation to be compassionate. Ang ikaduha, amo ang invitation liwat sa pagtuo sang pagkabanhaw ni Kristo. Amen. Madamo gid nga salamat sa imo Brother Premar sa imo nga paghatag sang pagmamalandong sa sining ikalima nga Domingo sang Kwaresma. Kabay nga ini mag-aman sa amon, ilabi na gid sa palabuton nga Domingo nga amo na ang Domingo di Ramos.
kag katahom no nga ginapamalandungan nato ng pagkabanhaw ni Lazaro nga si Kristo gali amo ang pagkabanhaw kag ang kabuhi. Kabay nga sa aton pagkabuhi diri sa kalibutan, kita man nagalaom nga pagkatapos ang aton tawhanon nga kabuhi diri magaago man kita sang pagkabanhaw, kaangay sang pagkabanhaw ni Kristo. So mga utod, ay ni si Father Elmo Montanio nagapaalam na sa inyo. Kagkabay nga ining aton pagpamalandong sa sulod sa mga pila ka semana na sa panahon sang Kwaresma, mag-aman sa aton sa pagsulod sa pinakabalaan nga semana, sa sunod nga semana nga amo ang Semana Santa. Kagkabay nga bindisunan kita sang Dios sa gihapon. Sa ngalan sang Amay, kasang Anak, kasang Espiritu Santo. Amen. May God bless us all. Salamat sa imo, O Dios nga Amay, nga nagtugas sa amon. Salamat sa imo, O Dios nga Anak, nga nagtubos sa amon. Salamat sa imo, O Espiritu Santo, sang imo pag-ubay, kag pagpasanto sa amon. Salamat, halangdon nga Santisima Trinidad, sang mapuslanon, kag mabinungahon nga kabuhi nga imo ginhatag sa amon karon nga adlaw kag sa tanan nga adlaw sang amon nga pagkabuhi karon umabot na ang oras sang amon pagpahuway sa imo mga kamot halangdon nga Santisima Trinidad amon ginatugyan ang amon lawas kag kalag kung may mga sala kami nga nahimo batok sa imo kabuhaton, patawara kami. Ipadala ang imo anghel nga manugbalantay sa pagbantay sa amon mahamuok nga katulugon, tubtob nga magbugtaw kami liwat sa pagdayaw sa imo kag sa pagpangabuhi suno sang imo santos nga kabuhaton. Amen.